Public Services o kung DPS. Ma'am, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. Maayong aga, gid sa imo mga listeners, subong aga sa Action Radio. Salamat gid sa time. Ma'am, kumusta na nakumpleto na hatagan tanan sang kapi ang 61 barangays di sa Bacolod? Yes, as far as I know, ang tanan nga mga barangay na panauga na gid sa aton nga partner, ang aton private contractor about their schedule. Ang importante sa amon nga mapapanaog ang schedule, mapabalo ang barangay, mag-agree si barangay nga amo lang iyang garbage collection schedule kag ang time of pick up. Okay. Para nga mas mahapos man sa ila, magpapanaog sa ilang nga mga constituent. Aha. And also we are amat-amat na naton na upload sa aton nga Bacolod City Public Information Office para nga mas malapad ang reach, especially of course bulig sa aton mga partners sa inyo man Action Art. Damo gid salamat. Yes. So, anong expectation ta? No? If in case kay natapos sa ginman, ang distribution sini, makambal kita, ma'am, nga after sini, mangin smooth na ang collection sa every barangay? Actually, ang gina-expect natin diri ang timely nga pagpagwa sang garbage. Nasa ilang schedule. So, for example, subong is Friday. So, ang schedule of collection ara sa mga tatlo ka thickly, masiling naton densely populated barangay sa Bacolod. Ang tatlo, no, Barangay Estefanía, Barangay Takuling, and Barangay Mansilingan. So, amo ni nga mga barangays nga dakugid kaayo ang population. So, kung nakita naton, amo ni nga barangay ang focus of collection subong adlaw, Friday. Okay. But of course, ongoing ang aton collection siya daily sa aton mga main roads and sa aton nga numbered barangays. Barangays 1 to 41. Na-deploy kita daily collection. Kaya amo na di ang commercial area. Kung nantawon ta ang mapa sang syudad, amo ni ang commercial quadrant sa syudad. Yes. In fact, including ang part of Barangay Villamonte. So, ang tanan nga mga main roads ng Villamonte, ginaagyan na sa aton daily collection. Okay. But somehow, kabalugi kita nung it would take time pa para sa mga pasaway nga nagawigit untimely, kagway nagatuon sa schedule, may ara magkitagin pa inda ma'am nga magasaway, magadakop, or it is now the obligation o responsibility of the barangay to do that? Actually, sa mga meetings namon sa barangays, ayugi kita sa ilang under their territorial jurisdiction nga maka-assign gid sila sa mga personnel in charge sa enforcement kag monitoring. May mga numero kami Action Art nga ginabutang sa aton garbage collection schedule. Kay para nga just in case may mga na-miss bala ang aton nga IPM, hindi man ni sila perfect. May mga salawayon man ni sa mga palero ka IPM kag drivers mo. pero kung ang aton nga publiko madasig involved bala sila, mag-report sa amon, mag-complain, mabuligan naton man saway kag of course ma-ensure naton ang consistency sang performance ni IPM. So amo na nga gabutang gid kami na for transparency, isugid kay mayor kag isugid sa amon sa DPS, nagbutang gid kami numero yang nagasabat, hindi numero nga wala kamo ginasapak. Amo na ang amon nga motto subong. Correct. Numero nga kung magtawag sabat. Kung hindi man gid kung may busy man gid probably tungod nga may gina-entertain pa nga mga complaints. So ang amon na nga numero nga ginhatag dira subong sa amon mag-upload kami sina through the Public Information Office. Okay. Ang isa sa ka numero ang amon na nga Garbage Action Center. So ang isa na ka numero amo na ang CSR unit sang IPM. So, duwa ka po pwede nyo, kung hindi ka mo masabat na yun sa isa ka numero, may alternative ka mo nga numero. So, amo na nga, for the sake of transparency, kag immediate response, naghatagi kami dada numero. Mobile phone, para nga anywhere, anytime, masabat gidayon ang mga reklamo. Yes.
And subong ma'am, nano ang isugid mo kay Mayor, daw ay naging man sang halin sa Office of the Mayor nga gina-relay sa imo, da nga daw damo gyapon complaint. Actually, ang trend subong is nagapanaog. Pero basically, tungod basura niya nga reklamo, ga-expect din kami nga the more we engage people, the more we involve people in Bacolod City, nag-expect kami nga damo ga-participar sa amon. So damo man ang nagreklamo. Example, delayed ang collection. Example, naglabay si truck, wala sila yung maagyan, mga something like that na mga complaints. So gina-entertain gina namon gidya kag balik sa IPM kung may mga amo sila nga complaint. But our dashboard sa amon nga garbage complaint action center, amat-amat na gid man nga nagapanaog. So even the complaints from na isugid mo kay Mayor, ang complaints nga gasulod sa Public Information Office, no nag-amat-amat naman panaog. Ang amon nga policy mo, yes, may mga delayed collection sa IPM, pero rest assured, once reported, hindi gina siya malambutan 24 oras. Because the moment maglapaw na siya sa 24 oras, that is subject to penalty per complaint, per household, per commercial establishment na nagreklamo, that is 1,000 deduction sa part ng IPM. Very good. So muna nga kung magreklamo kami yung magreklamo kay IPM, aksyonahan gina nila. Kaya nga, that is already recorded sa amon dashboard, sa amon nga garbage action center log, nga ina siyang reklamo 24 oras na. And our recording system is very accurate kay ginatawgan ginayan namo ng complainant. May ngalan gid kami kag contact number kag exact address. So magsukot kami kay IPM, di siya kabalibad kay kompleto kami sa ebidensya kumbaga. I see. Sige, on that note, Ma'am Marafi, salamat sa time, ma'am. Salamat, Gid. Kung kaisa, pasensya lang sa mga, di mo man malikawan. The reason of the late collection sometimes is because of bagdown ng truck, na-aberya ang truck, may bisyo-bisyo kung gisa ang mga driver. So, doon muna, mga challenges, mga doka, everyday nga kinaatubang namon. So, salamat, Gid Action Art. Thank you very much. Good morning, good morning. Action Hotline. Dara na, hopefully tayo yun na kagway na sa reklamo kung ako tayo basura ang paghahambalan.